Ginklaro sang Iran nga ila ginatugutan nga makalabay ang tananya klase sang barko sa Strait of Hormuz magluwas lamang sa mga barko sang Israel kag Amerika. Suno kay Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi, wala nilagin sarado ang Strait of Hormuz kung sa diin nagaagi ang 20% sa sang supply sang produktong petrolyo sa bilog nga kalibutan halin sa Gulf region. Ginpayag man ni Araghchi nga wala lang ginbuksan ang Strait of Hormuz agud hindi magkaagi ang oil tanker sang Israel kag Estados Unidos. Marumduman nga pila na ka barko ang ginatake sa nasambit nga strait kung sa diin laki pang isa ka Thai vessel nga wala man sang kahilabtanan sa nasambit nga giyera. Strait of Hormuz is open. It is only closed to the tankers and ships belong to our enemies, to those who are attacking us and their allies. Others are free to pass. Of course, many of them prefer not because of their security concerns. This has nothing to do with us. And at the same time, there are many tankers and ships who are passing through the Strait of Hormuz, and I can say that the strait is not closed, but it is only closed to American, Israeli, ships and tankers, and not to others.